gin-compose na sa primarily based sa Psalm 121 verses 1 and 2. Nakasiling, "I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth." And also, it's gin-compose na siya, actually designed gid siya for churches to include, hopefully ma-include gid sa praise and worship, because we can sing songs to the Almighty God na He's sovereign and all, but also gin-include ko ni sa first few verses sang song bala, "Nagatangla sa kalangitan ang akon mga mata sa akon nga ginahigugma." Pwede ta kadayaw kay Lord nga daw, "Okay, Lord, you're almighty." But then it's different when we have love bala toward our Lord. So amo na, yeah, and we can sing about God's might and God's sovereignty, but with love bala, because it's based on the relationship that we have with Him. So yeah, amo na siya ang daw ano gid, daw foundation gid sang Nagayaog nga song.